Okay, so pamatian naton. Okay, sa pambukas nga ambahanon ni kagrupong okay, Francisco Guillermo. So ang title, Silencio ang Hapon. Silensyo ang gabi, ang oras temprano, amo ang pagdibersyon namon nga soltero, iningamon kansyon. Kung dili ninyo gusto, sawaya lang senyor tagbalay, sing labing maayo. Salamat, salamat, daw wala sing nagsaway, malipayon siguro si Senyor Tagbalay. Abreng pertan kag kami ang kawahong kay may tao diri sa inyo nga silong, ayabaw si Inday nga wala sing kaluy sang pagtangis-tangis pagpagkong ni Nonoy. Bisan pamangani ang kabok nga kahoy, but manalingsing kung kami ang managkoy. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Ilo's best. Okay, salamat gid kagrupong okay, Francisco Guillermo para sa aton nga pambukas nga ambahanon ang Silencio ang Gabi or Silencio ang Hapon.